nga mga kabombo. Okay, sige. So, subong iya nga aga sa mga kauturan ta, kamustahon naton ang sitwasyon sang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. At syempo ta, kasi dito paktan may mga pag-ulan gidya kita nga may eksperyensya, no? So, that's why nga pagwa naton ni sa aton tagsa ka mga panimalay, dala na gid kita nga daan sa paraming sa aton iya nga lawas. Importante na siya sa aton iya nga mga kabombo. Sige, no? Subong man sa mga kauturan ta, dugang nga sitwasyon, syempre ang ginatutukan gid naton subong ang hindi maagwanta nga oil price hike. Big time! Imaginable, no? Big time nga oil price hike. Hamakon mo, since time immemorial, siguro, mo nang ginahambal bla nga ang 3 pesos, ang 5 ka pisos nga saka sa diesel, 3 pesos sa gasolina. Do ka, first time niya do mo ginikadako kay syempre nagasaka ning gatong pero tag salapi, no? Siguro ang pinakatayog na gani piso, no? Sobra piso. Pero ngambal ka 3 pesos siya sa gasolina. Sus ka dako na gid siya, no? Sobra 3 pesos. So imagine by next week amo pa gining sus do gina nervyos na kita kay makon mo yang 8 pesos sa gasolina, sobra 10 pesos pagidya sa diesel, mo ay nano na lang nga pagkahimtang. Pero subong pa lang, kahapon, may mga gasoline stations na nga nagkakaubusan na supply sang gatong. Mera wala na sila unleaded, wala na sila silver, ay nano man. Pero subong ayhan, may ara na ano nang dugang nga sitwasyon naton subong. No? Kay amo gid iniyang pinaka-concern sa karon. Kung may ara kita concern na dapat tutukan subong sa pungsod Pilipinas, especially makaapekto sa aton tanan ning presyo sang gatong, ho. So chikero naton sa piyak nga linya si Bombo Carla May Defensor. Kamusta ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod sa piyak nga linya? Bombo Carla. Maayong aga. Bombo Carla. Okay, sige. Na, chikero naton ha, si Bombo Carla May Defensor sa mga kauturan naton. Ano mahambal niyo subong? Grabe, no? Iba nagambal natin yung mga slakyan niya. Di lang nga pahigad tala niya na, kaya makommute. Iba natin yung mga kauturan. Diba si ma-push na gining pagsaka sang pletehan mag-amusin eh, no? Although subong niya, wala pa man, pero no? Ang bal ni Sir Tay Dugasyon naman niya, gahoard na, bomboan. Gani. No makaduda ka bala nga, naman, why na tayo yung supply sang gatong? Ano ni hoarding ni? Para nga, by next week, o gusto lang nila, paubos ila premium. Nung pagkahimtang. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. So live naman kita dali no, sa isa naman ka gasolinhan diri sa syudad sa Bacolod. Bomboan, ti kagahapon nagbisita magkita diri. Ti ini sila Bomboan, ti miyara diri sa isa ka unavailable Bomboan, no? Amo ang silver. So sa subong Bomboan, sa information naton nga nakuha diri sa kay Sir, no, cashier pump boy, bali kahulat pa ini sila no sang delivery sang ila sining silver Bomboan, so gasolina ini siya ako na leaded ini siya Bomboan, kay twice a week lang ini sila pa-deliver diri sang gasolina kag crudo Bomboan. So inaiya Bomboan na kada week may aragid ini sila nga mabaton nga mga gatong Bomboan, kay tungod nga ang delivery sang silver ti Bomboan amo to nga una nga adlaw gid ako ng Lunes nga adlaw antes nagasaka ang presyo Bomboan, ti wala man ini sila nga nag-expectar nga matapos ang akon maubos ang ila sini nga baligya nga gasolina nga silver Bomboan, ti magahulat naman ini sila liwat sang schedule sang ila sini nga delivery Bomboan. So far sa subong ti may-ari digani Bomboan, no, isa ka nagtughong Bomboan. Kay grabe gid ang kakibot gid sa pagtaas sang gatong Bomboan, ti sunuman sa iya siniya nga kilala. Nagbakal na lang bike kay tungod nga mabike na lang gid Bomboan, kay ti taas na gid ang presyo sang gatong Bomboan, ti imbes siguro nga pang tughong ti at least maka-exercise pa ti okay lang na Bomboan kung malapit lang, pero kung malayo kag kung hindi ka anad magbike ti medyo do struggle kag gidra iya sa mo ina nga butang Bomboan. So diri kamustahon naton si Sir, no? Diri sa may isa ka gas station. So sir, kamusta man diri kagahapon? Sir, kay ti kagahapon gid, no? Unang adlaw nga
saka ang presyo sa gatong. Kamusta man, sir? Bali daw nagtawhay na siya miss tapos kusang pag-effective sang alas 12 nagtawhay na dayon pagkadason nga adlaw. Lunis nga gabi ang mga ano oras sa tapos ang tugunganay di? Mga 11:30 guro sang gabi natapos ang ilang pila da. Grabe. Anong kalabanan nga nagapila, sir? Kalabanan diesel gid pa full tank to Crudo, sila. gid. Ano, may mga ano pagid, sir? May mga extra pagid sila nga mga containers? Ang iba na yung mga container nga dala, ang iba na yung mga drum. Grabe, Crudo may lang mga nga. drum. Crudo lang ako. Yes, Bombo. May mga drum. pagid- Ano? Pila ang pinakatayog nila nga natugong sa isa lang katawang nagbakal sila. Magambal kita drum. Mga pila Pila na liters? kalitro. Oh, so sir, magambal ka, sir, drum, sir, pila ka liters na, sir, sa ano sa isa lang na ka manugtughong? Oo, kaya ang capacity sang isa ka drum mga sobra na sa 200 mo. 200 liters. Oo, di may ara to customer nga may dala sa duha ka drum, may ara isa ka drum. Wow. Daw mga 5 guro ka drum tong tugon nga namon sang hapon. Grabe. Sang hapon na. Sang hapon kagapon or sang Monday sang Antes hapon? magsaka. Antes magsaka. Baka isa lang nakatawo. Lain-lain. Lain-lain. Pero sa isa ka tawo may rasang duwa o kun isa ka drum. Oo. Tag 200 liters. Ano na Ay, siya? Ano nga grabe, aga Bombo. biyahin? Tracking? Bombo Carla? So ano na sa sir ang may dala sang drum, may tracking, may di pasahero nga salakyan or private? May ano na sila may mga tracking sila. Bali napundo na lang nila nga daan. So usually kakatabo man na saya sir. Sang wala pa nagsaka gid di ang gatong. Bali kada Lunes kay daw every Tuesday naman lang sa kaay mo. Kada Lunes kina-expect na namon nga may makinadto ginadiya kag matughong gid Okay. dako. So normal na lang nagali. Oo, pero daw lain to ya ang sang sininga Lunes. Monday oh. Ay, damo gid gali abang ano ang tughong diri sa Lunes sang hapon. So bataman kagahapon ya sir. Anong natabo diri kagahapon? Madamo man bala sang nagtugho sa imo nga information nga nakuha sa imo mga kaupdanan. Sa amon daw gulpi lang nagtawhay ang ilang obra pero daw grabe tong ila tugungan na isang Monday, isang hapon, isang gabi. Pero pagka Adlaw na. Tuesday na sang ano wala na nang tawhay na gid. Laka lang. Oo, laka. Anong gatugong diri kagahapon sir? Kagahapon ti amon na lang na ang mga amon mga sukid nga GMC nga ang wala bala nakatughong wala nakabalo dayon nga masaka amo nakadako. Mga PUJ sir. PUJ wa itadiway kami di ma'am. Why ka mo ba? Way kami di PUJ. Ato to sa piyak namon nga branch sa may Pepsi nga Caltex. Okay, kay close man to dito, sir. So usually ang inyo diri nga tughong diri mga companies kag may mga trucks. Mga private lang gid. Mga private. Oo. Okay, so sir, ano diri subong ang wala niyo sa subong, sir? Kag sang Lunes ang gabi daw gana na manog 11:30 or quarter to 12 na nahubsan kami silver. Amo malang to ti hindi pa man kami ka kay gahulat pa kami schedule namon. Every Scheduling na siya. Scheduling na siya. Bambuan? every what, every when ang delivery sang silver? Ano nga adlaw, sir, ang delivery sang inyong gatong o kung sang silver o kung dungan ina sila nga tatlo? Bali amo to ang amon delivery kada Monday na siya mo. Tanan? Monday kag Thursday. Okay. Tananana, diesel kag gasolina. Oo. So meaning, Bali bago to magsaka sang Monday to sang aga may delivery kami to. Amo to sa ginbaligya namon sang Okay, so sa sini nga Thursday, expect ka mo nga ma-deliveran ka. Mayara, oo. Okay, bambuan. wala man. Hambala si Sir. Sir, may mga gambal, may mga hoarding. Ano imo mahambal? So sir, ano mambal mo sir sa mga naga-hoarding, nagatipon sa gatong, sir? Ah, Okay, ti madam, mayara ti pareha sa to kati galing kiti may mga dump trucks man ini sila ya bomboan ti Oo. isa Or- isa ka dump truck nang kinanglan man sa dako damo liters no dako ang liters sa tulugungan Bombo sa Carla? dump truck eh. Yes, bomboan. Or ginanamin lang sila sa mga gasoline station mismo, anong katuon, nga katabo ang hoarding? Nga, Okay. oo. So sir sa inyo diri may gakatabo man nga hoarding diri sa inyo sini nga gas station. sa amon di ma'am waay kun Why nga kamo ga hoarding? waay kami nga tipon nakita niyo man to gapon nga kon mahimo pa lang ganing ibaligya namon tanan. Okay.
So wala ini sila diri babaan na guarding. So sir, sa may information nga may isa diri ka gas station nga sarado sir. Oo, damo uring-uring nga mo na kuno mo kun nga nagsarado sila kay muna tipuno nila para pagkabuwas nga saka kundi mas dako pagidang nila nga ginan siya. Damo mo na gakatabo. Pero sila ya wala amo na ya. galing kay ti ila man na ya strategy mo na nila. Di ka mo diri wala. Kami din. Okay, wala diri sila ni Sir Bamboan yan, no? Tiki at least, no? Tibisan pa nga dutay-dutay ang mabaligya niyo ya adlaw at least may katugong. Oo, may ara. Kag ang isa pagid, Bombo Bamboan. Carla, ang isa pagid, by next week baw kahaladlukan. Ano katuod ba si may information sila? Another oil price hike pagka Martes kay tibla every Tuesday ang change ang Yes. presyo. Another oil price hike, Bombo Carla. So sir, by next week may information na kamo nga may price hike naman, may yara sa Mataas. mataas naman ang presyo sa gatong sir. Damo man may gambal nga masaka sa mga customer namon pero wala pa kami update sa amon ginya supervisor. Okay, so bali mahulat na lang gid kamo ya by next week Monday. Ano na gani nga oras ang inyo sini nga pagsaka kun gadugang sang price o kun nagkarol? Kaya sang nagliligad, ang amon effective nga magsaka alas 5 na sa sang aga mo. Pero kasang nagligad tiya nga Lunes, bag-o lang gid kami tiya nga effective alas 12 masaka dayon. Alas 12 sang gabi. Oo. Alas 12 sang kagahon. Nakibot man ang amon mga customer nga alas 12 pa lang nagsaka na. Okay, so Bombo Auntie, depende no? Depende next week kung sa ila sini nga supervisor kasi wala pa ini sila may nabaton nga kung mayara sang pagtaas naman sang gatong by next week Bombo Auntie. Bombo Carla, Yes, pamangkutan Bombo. abi si Sir nga kung pila na siya katuig nga naga-pump boy, gasoline boy. So sir, pila ka na diri nag-pump boy, gasoline boy diri sa Bacolod o kung diri sa imo ginaoprahan sa mo? Ako diri mama 3 years pa lang ko di. So far sa imo nga pag ubra diri ano ang na eksperyensyahan mo man diri sir? Anong nakuha mo man diri nga eksperyensya sa imo sina diri nga pag-ubra sa pagtaas ka pagbuo sang gatong sir? Daw dako na gid ang pagbag-o kay usually didto man ko sa una sa Shell man ko sa una mo. So pag sugod gid sa gasolinahan 18 pesos pa lang per liter sang diesel. Grabe. Isubong amo na ni ang iya nga 18 presyo na. ti daw amo gina daw dako ganyan pagbag-o. Pila ka years ago? Triply? Oo, sobra. Oo. Yes, Bombo Pila ka Ann. years ago? Pila ka tuig siya? Ano na to nga tuig, sir? Pila ka nakatuig nga nag 2003. 2003? Yes, ma'am. Dugay-dugay. So 2003 may 18 pesos nga diesel ang gasolina. Grabe. Ang gasolina daw hindi lang ko sure daw mga 20 Nabuti. Tako 28 kaya ang presyo sa gasolina kaysa sa diesel, no? So, Grabe. ano gali, Bombo Carla, pila na? Bomboan. Sobra na duha ka dekada? Yes, oo, Maduha ka madagad dekada? na duha ka dekada, sir, nga nag-serve as a pump boy. Grabe, Grabe, ba? no? magali, no? May So, muna pamilya ang si sir? pinakataas. Mo ni ma'am. Mataas. Bomboan. May pamilya si sir? So, sir, may pamilya ka na, sir? Oo, ma'am. May kabataan? Tatlo kabilag akong bata. Ka-iskila pa? Oo, ma'am. Ano ang nila? Elementary? Grade 12 na nga akon kamagulangan, kag high school lang akon nga ano, kamanguran. Ti ini Bomboan, ti ini galastuhan gid ini Bomboan, no? Kay ti syempre excel na gid ini sila kag ti magalugasto na giniya ang ako mag-eskwela na sa college Bomboan. Pero at least sir kamusta man nagakayod sa gyapon. Oo. Sige ha. Yes, so Bomboan. Ang balkote, kamusta man ang iyang kita sa ano ni sa adlaw-adlaw nga pahinanglanon, especially may mga kabataan, Bombo Carla? Yes, so kamusta man yun sir ang imo sini nga palangitan ano ko ng imo sini nga budget o para sa imo sini nga kabataan? Sa balay may gamay nga tiyangge ang akon nga asawa. Kag ako dere amo na regular Regular anang nga ni panawag. Nang regular naman ko de. Amo man lang nang akon nga income. Kag amo lang na grasya lang siya pun sa Ginoo dapon tanan. So at least sir sang pandemic sige nyo nga obra. Oo, nakaluyan man nga ako. Sang pandemic ang iba nag-contact pero nakaluyan man nga ako. Sige kuya. Sige. Ano pag pandemic sir sang pag pandemic nag-ano nang man kamo 3 times a week lang ka mag-obra skeletal. 3 times a week. Pero naka-survive. Survive man naman. Napasalamat man ini sila subong nga Bomboan no kay ti subong alert level 1
naganubo na ang level sang ako ng status sang COVID-19 diri sa aton bambuan. At least every day mayara na iya sang ubra ang aton sining kauturan, especially diri si Sir. Sino kay ngalan mo, Sir? RJ, ma'am. RJ Ano? Hako. Hako. Rafael Jan Hako. Rafael Jan Hako. Gina-shout out siya din ni Sheng ho ah. Gina-shout out ka ko na, Sir, ni Sheng. Kilala mo si Sheng, Sir? Ara sa susunod ay. Ara sulod. Okay. Cashier. Yes, cashier diri sang ila sining store bambuan. 24 hours gid sila yan, no? 24 hours gid ni, Sir. Yes, ma'am. Sa December 15 nagsugod mo. Nag-December 15, nag-24 hours ka mo. So ano Okay. oras si Sir nagsugod duty? So ano oras ka, Sir? Sugod duty diri, Sir. Kaginan 9 ko nagsulod sang gabi hasta ko subong 6 ang aga. Okay, 9 to 6 graveyard bambuan. Okay. So, okay, gid no? Yes. Te, anhon ta na kay siging sinaka, ni? Bombo Carla, sige, Bombo Carla. Salamat. Thank you, kay, good, Sir. Sige, ma'am. Yes, bambuan, nagikadiri ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Okay, sige. Salamat gid kay Bombo Carla May Defensor sa una nga hugnat sa balita ngidlon sa aton subong yang agad ri sa aton nga palatuntunan. Perte, no? Ay, grabe. Do ka first time abi ini, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo nga amugid niya ka kataas ang presyo sang gatong ang ginsaka bala. Kay di bala 10 straight weeks nga sige-sige gid mo way untat tag piso or 80 sentimos. So nakibot kita kay kahapon nga adlaw ang announcement talin sa digan semana mapasaka gid jaya sang gatong sa 3 pesos, actually sobra manog 4 pesos, gani kay 3 pesos and 80 centavos idugang sa presyo sang gasolina and 5 pesos, no, idugang sa presyo sang diesel. Sus, mga kauturan tate, syempre do, gapukwat-pukwat, do sa ano blay ang amuna kadako ang isaka. So let's say, matughong ka, kinahanglanon mo nga 20 litros. So, sobra na 1,000, tinano na lang, ma-plus ka pagid kay tungod nga, kada litro, may dugang ka nga 3 pesos and 90 centavos kung gasolina, no? Ang imo sa nga itughong. So, tamaan gidya ka. Sa kapuraot mahalan sa aton iyang sitwasyon, tinagdugang pagid ni ang presyo sang aton iyang gatong, no? Sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo. And worst, ha? By next week, it was announced nga masaka naman kita kung madugang naman siya. Let's say, subong kay lain-lain ang punto pag ginadri sa aton, observation aton diri sa may syudad sa Bacolod. Let's say, ang Caltex, ang ila subong presyo is manog 64 pesos, no? Amo na, sa unleaded lang na. Premium mo abi, 65, 66. No? Ang gasolina mo, ang imo diesel abi is 60. Sa Phoenix naman to, or sa Shell naman to, taas. Lapit na to sila 70. Sa Phoenix, lain man. Ang lain-lain blas ang presyo, no? Hindi gijaya magwanta. Sa Shell na pila, 671 yung unleaded. Sa Petron, ti amo ni sila sang Caltex. Ini ang Big 3. Mga yan ang Big 3, amo giring ka control ni sang gasolina. Yung mga ara, although ginambal man to ni Sir nga, so yung nag-hoard ka mo, ti wala man. Kaya ang delivery nila, it so happen nga naubos lang. Kaya ang delivery nila, Monday kag Thursday. So, kahapon Monday because, naisitilik na ni adlaw Monday because Tuesday pinasaka. So, ibang tag-drum-drum na yung magpatughong mo. Ay, syempre, kung pareho na may tracking ka, kinanglan mo, kung dako, kinanglan mo yung for the entire week, kung hindi kayo magpatughong, madakan ka gid. So, meaning nag-hoard na nga daan sila. Pero sila, kung sa mga gasoline station, kung hindi man sa gasoline station, puno naman kuwaan, tanan, may mga hoarding naman, kaya parang amo naman pero syempre, ginapanginwala na nila. No? So, grabe, gidyan. Ba't na gani? Kung may isa ka problema nga dapat solbaron ang aton iya nga gobyerno nga dapat hatagan sang immediate nga concern. Amo gining problema naton iya mga kabinan sa gatong, no? Fuel.
Actually, tiga katabo man ni siya worldwide because syempre, ay isa pa yung nagpa-trigger sini, no? Isa sa mga rason sini, ang inaway to, ang invasion sang Russia sa Ukraine. Kung tanay, kung wala lang ni Abiti. No? Amo ni ang amo ni ang isa gidya sa nagpa-trigger na inflation ti. Syempre, no, sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. So, amo gini pinaka-concern naton tanan ti ang mga bay mga pribado gani ang mga slakyan ti kuno balo mo nang mga iba nagatrabaho na sila may pangitan-an, sila nagawiit gani. Imagine na bala how much more ang mga drivers. Kahapon and since yesterday, may mga interviews kita sa transport group, transport sector, sa mga drivers, nga nagalalain gid sila, tricycle driver, jeepney driver, ano pa, taxi drivers, di sila yung pulaw bugtaw. Tapos, di syempre, hindi, haluson ka man niya kapatong, hindi ka man niya makambal nga, mahaward ko gasolina. Kaya para magsaka man, mayara na ko nga daan. Kaya di syempre, ang ilaya, they live one day at a time. Kung anong makita nila ni Subong, nga duhaloson gani resto man sila kay because of the pandemic, hindi man niya damo nga hindi man damo ang ila pasahero, papulaw bugtaw sila. Tapos nung kaangan pag inisang presyo sang gatong. So meaning, hindi sila pwede nga mahaward ko kay mabakal ko to kinontainer to para nga sige lang daya saka ya ti kuya may gatong lang kuya gapon. Amo ginang pinaka problema. Ti halin pa ni because of the pandemic dako na ni nga daan nga epekto nga ang epekto bala sa mga utod naton sa transport sector, no? Good morning Bomboan, masaka pa na hasta 100 pesos ang litro sang gasolina sus nano na lang gidya mag-shin. Magtag-shin, imagine na. Magtag-shin ang litro sang gatong. Ang imong 500, 5 lang na ka litro. Ang imo 1,000, pulo lang na ka litro. No? Could you imagine? Which is hindi man malayo matabo kung sige-sige ni. Kag kung sige-sige ning ilinaway sa Russia kag sa Ukraine and why sang himuon ang aton iya nga gobyerno? Amo niya dapat ho. No? Diri na ni mapakitang gila sa mga public officials sa hindi sa kunano-nano dira or sa mga subong nga nagahilapit naman ang eleksyon, no? Diri mo gid miya bala matakos ko nang ginpili ta mga opisyal ni deserve gid nila kay maaktuhan gid ni subong ti dapat mayara na sang suspension sang excise tax ti paano na himuon. Ti ginambal man nga dapat tatagan emergency power ang ato niya nga presidente, mapatawag na sa special session, dapat hindi na lang ni pagtulukon Department of Energy. Anong himuon ta sini? No? Makabayo na lang tatanan, pollution free pa. Ti amugit, no? Sir JB. Iban gani Iban gani nga bakal na lang bisikleta or bike. Para nga bike-on na lang niya mo. Which is hindi malayo ang ginambal ni Sir Matabo, nambal ni Sir Eric nga, basi maglabot para sa 100 pesos. Sakto na. Kung wala sang intervention nga himuon subong ang aton iya nga gobyerno, may posibilidad gidya Actually, gina-share sa aton man nga mga OFW sa mga kauturan, mga bombo correspondents naton, just like to sa may Canada, ti amo man parte man ang pagsaka sang presyo sang ilang gatong. Just like to sa New Zealand, galing nga ba ni Sir Ty Drogasyon na diri sa amon bumuan, parte man kasaka, parte man kataas. Because manigyapon ang ginatudlo ni ang inflation, ang ginatudlo ni ang Russia kag ang Ukraine nga conflict. Pero ti sa ila to yan ba ni Sir Ty, di masamo ni sa New Zealand, galing well compensated man kami no? Kumbaga, may bakal man sila maski paano sang gatong ti diri sa Pilipinas. Nano na lang. Ang sweldo gani sang tao ti haluson gani na maka minimum iba na hindi man tanan pero ti amo ng realidad sang sitwasyon. Good morning Bombo Auntie, ano ubra ni Kusi pamulitika na lang ti ara to siya Last time to bla dumduman nyo to ang issue sa tunga sa ila ni Senator Manny Pacquiao to. Ti ara to siya busy to siya sa pamulitika Sakto na.
the Department of Energy isa sa mga ahensya sang gobyerno nga mag-akto dere. Hindi nga mamulitika kay medo busy kapaimo iya sa pag pamulitikada nga ang inyo da nga mga PDP laban, no? Subungo amo ning dapat naton aktuhan kay because apektado kita tanan. Titani kun may kay di bala ang ato niya diri sa Pilipinas because ni halit maning oil deregulation law nga ni. Sa iba niya nga mga countries, yati somehow maka-regulate pas may intervention pa ilay ang gobyerno mo. Di pareho sa aton, wala because sambal nga kung anong dikta sang world market. No? Kung anong dikta sang world market, amo man na ato niya kung saka to yati. Saka man dayang presyo sang gatong niya kita yang makaluluoy, no? Tebla? Amo ni sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Kita nga mga Filipinos, kita tanan naga-suffer sini. So dapat ang gobyerno kay President Duterte aktuhan niya na sa labing madali nga panahon. Kaya hindi iya pwede nga magsigi-sigi ni siya. Di could you imagine, ha? Imagine na bala? Kung madayon, subong, again, ang presyo ta subong, let's say, round off ta, 64 pesos, iban, ang ginahambal ko lang siniya, kwan lang ni ha, unleaded lang ni. And then sa Shell is, sa iban nga gas station, 71. Oh. Madugang ka, 8 pesos, kaya mo ning ginambal by next week, 8 pesos, pila 78 pesos ang litro sang unleaded. And lapit naman 70 sa diesel, ang premium niya, siyempre taas na. 78, manong 80. Di tapos by next week, pagin may increase, pagin ti insakto ginang ginahambal, No nga, basi mo, hindi malabutan, Marso, Abril, Mayo, 100 pesos. Sa kung wala sang intervention nga himuon. Meaning wala, hindi magiyo aton gobyerno. No? Kabati taya nga kung magiyo ni aton yung gobyerno, ti masalbar pamanta, maski papano. Isa na dira, again, ang ginamban nga isuspend ang aton niya nga excise tax. Taas na gid bomboan ng gasolina almost for US dollar na. No? Grabe. So, ay, na lang gid man. There is no legal impediment that would stop the executive department from suspending sang collection sang fuel excise taxes in order nga ma-mitigate, mapahagan-hagan ining pagsaka sang oil prices. May mga kwana, may mga ginambal man, although iban gambal nga kinanglan hatagan pa ni sa emergency power ang ato niya nga presidente. Pero may mga point of view man, kapon we had an interview man sa kay committee chair sang Committee on Transportation, Councilor Dindo Ramos. Sabi niya, ay kabalo ka kung natagan mo ni sang emergency power ang ato niya presidente, kasi abas is subject for abuse, bala? Diba niya, siya inherent man na siya, pwede man na. So that is why ang point of view man ni Senate Minority Leader Franklin Drilon, hambang niya, why man sang legal impediment nga magapugong sa executive department nga i-suspend ang collection sang fuels excise taxes. Oh. So the president can do that. No? Filipinos are suffering. Kita tanan. Siyempre ang gobyerno gid naton, no? Tsakto na magagiho gid diri. Hindi ya pwede nga magtindog lang da kag magpanago or magpanago sa sining likod sang kasuguan naton, no? Nga kinahanglan i-amend before kita mag-akto. So ang situation is changing rapidly by the day and we need to act fast. So no, sa kay Senator Franklin Drilon, which is true. Hindi ya pwede nga kay may kasuguan ta because of this oil deregulation. No, hindi.
Siyempre, dapat mangita ka sa pagi, eh. Di ba yung pwede nga turok-turokon lang na? Hambal niya diri, Hambal niya diri. Which is somehow, no? No law is precluding the Department of Finance and the Bureau of Internal Revenue from recommending the collection of excise taxes on fuel imports. There is no stopping the executive, specifically the Department of Finance and the Bureau of Internal Revenue, from suspending the collection of excise taxes sa mga petroleum products if they really want to mitigate the impact of high oil prices on the cost of goods and living expenses sa mga ordinary Filipino. Di pwede mananggali. Because kung tanawon mo, although yun naman yan, hindi naman siya kinanglan yung magpatawag ba sa Kongreso, kahit inherent naman na sa iya. No? So, kung amo na gani, sa aton iyang mga kauturan, kag sa aton iyang mga kabombo. Hambal gani ni Senate President, ni Minority Leader Franklin Drilon, hambal niya, please stop hiding behind the law. The train law does not intend to tie the hands of the government and prevent it from responding to shocking increases in oil prices to the detriment of consumers. No? So, di ba? Ay, grabe. So, hindi ka-insyende na gid sa karon sa sitwasyon naton sa kun nga as to why, pero gapatigid kita sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo nga the government pwede gid niya maggiho sang gobyerno naton. Sila man na sa Senate may sala, kadugay na sa iya ano inubra niya kay gapulos man siya sa Big Four. Reaction. We need to trust the president if mahimo siya malain, that's his legacy and history. Oh. Mga reaksyon ni sa mga kauturan. Kabalo ka, hindi mo naman punggal mga emosyon sa mga kauturan. Takay nga, we're talking here of, ano mo lang, apektado ka na? No, dibla? Ang pagtaas ni isang presyo sang gatong, good morning bomboan, kadasig sila magpasaka sa mga balaklon, pero ang sweldo sa mga tao, dugay gid. No, tiya mo gid eh. Dibla? Ako talaga rin sa iba niya countries, ito okay kay because well compensated sila. Drea sa Pilipinas, sus nagaga-igod kaya. May realidad may harap pa na yung gani yung halos so makagani ka minimum da. Pwede mo na mareklamo, galing ti iban, tiway na lang yung reklamo eh. O halos so makapasaka sang sweldo. Pero so sa mga nagapangunang mga balaklon, pareho ni subong. Saka presyo sa aton gatong. Saka presyo sa aton yung fuel. Ang masakit, no? Pati ning mga nagapangunang mga balaklon may domino effect na siya. Syempre kay mahal ang transportasyon, di ba? Mahal man nga aton mga nagapangunang mga balaklon. Ti sinong apektado? Sinikita tanan. Ti okay lang biya kun may trabaho ka kunano, ti how much more kun wala na gid. Hambal ko rin ganun, pinaka-apektado nga sektor subong mga drivers. That's why iban nga mga drivers nga parumdum, ti marali na lang kami. Galing ko gisa, hindi ko. Ang rally man din sa mga drivers, tanungod din sa modernization, ang iyan iblas ang undok ni. No? Iba nagambal man niya, undok nga niya. Huwag niya, tanan na lang niya, sala. Iban nga mga sa transport sector, di ba na mag-upod, mag-rally, kahit jakto man, may punto, magpuuntat sila biyahe, wai man na iya. No? Ay. So, kinanglan, maaktugid yung gobyerno. Amo, giniyang time nga, aktuhan giniya sang gobyerno, sa aton nga presidente. Kaya hindi na niya maagwanta yung mag-oil price hike pagid by next week. Maano na lang kita. Pating kerosene ta. No? Ang gatong muda. Di maano na lang kung mag-uling ka do kamahal man subong. Pati uling. No? O magkahoy ka tis. Ay nanong pagkahimtang ning aton nga iniman. Syempre, kung pamangkuton mo, again, we had an interview sa aton niyang mga drivers. And kalabanan ni nilang yung claimor, mayuman kung maka-300 sila makapauli sa ila panimalay, kis aristo, pa kay may arkila pa sila. Tapos sige, pag saka presyo sang gatong, nano na lang ni sila, ti kadamo-damo ni sila, apektado, giniya nga sektor. Ti syempre, hindi mo man na sila mapunggan kung mag-demand sila nga, masaka naman taya sang
Brete ta. Ti pila na subong ang minimum sa aton diriha bata Libertad Mandalagan ng shopping 10 pesos. Ti kung magsaka naman, ti kita naman ang mga commuters apektado. Mamakal ta to, bakal ka subong baboy, pila na, bakal ka isda, pila na ang kilo. No? Mga Bombay, ahos, kamatis, muda. Mga nagapanguna, tabla nga mga balaklon. Kaya apektado ni tanan. Ay hambal ta na gani because domino effect ni siya iya mga kabanan. Isa ka presyo sang gatong mo. And this is the first time. First time ni nga amo ni kataas sa isa lang kasaka. So kung madayon pagid nang by next week sus nano, mag 8 pesos pagid isaka sa gasolina lang na and 10 pesos sa diesel. First time pagid ja kayo eh. Halin sana tao kita sa kalibutan ti kita taman tong ginambal ni Sir to. No, ang pump boy nga ang ato na interview bala. Bag-o lang, kay na lang ni Bombo Carla. Ambal niya 2003 nagsugod ko nga ang presyo although isang una pa man tong brato gid man. Pero could you imagine? Nagsugod ko nga ang presyo sang diesel 18 lang na, Bombolito. 20 plus lang na iyang sa gas. Susubong niya. Di ba gwanta? 70 na, lapit na 70. Oh. Ay. Di na gid gwanta ning pagkahimtang naton. So amo lang nang aton. We're praying and we're hoping hindi na ni pagtulugan sa aton iya nga administrasyon. Hindi ni pagtulugan sa aton iya nga gobyerno. Kay amo man ning yabi sang tanan niya. Subong nga in meantime ang suspension no sang aton iya nga excise tax. Kay dira ya makabulubahado kita sinadira. Pero kung di ay himo ng gobyerno, tayo hindi kita magbilib ya. Mami nagbinag kita ya dayon ya nga ay nanuning pagahimtang ni. Butang tani sila ya sa pwesto, perting bilib tani sa ila, tapos why man lang gali, why man lang pulos gali. So dira mo na makitaan nga paano mo magsaling mga Pilipino ni nga sa masunod pagid nga mga leader man. Puro na lang pangako. Do katamis tanan sa mga dila. Pero pag-ara sa sitwasyon, kinanglanon tanang ila intervention, kinanglanon tanang sila, do kalain-lain man niya yung aton niya. So kabay pa. Oh, Department of Energy, sa aton nga presidente, kiti sa iya na niya mga kamot ni subong mo. No? Nga maaktuhan ni antes pa man maglabot, no? Sa isa kagatos. Ay nano, kabay pa hindi lang. Ang presyo sa aton iya nga presyo sang gatong, gasolina, krudo, no? Sa aton iya mga kauturan. Ay, sige, mapos kita for a while pagbalik sa aton nga paratuntunan dugang pangatupiko ang aton iya nga discussion. Dalang kita, stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12. Paradyo Bombo. Okay, sige, balik na sa ato niyang aparatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Padayon natin nga, padayon ninyo kaupod subong iyang aga, Bomboan, Sindol Sorilia, no? Muna, Bomboan, dulaan na ang dipate kay ara da tanan nga pangako nga napapako. No, reaction sa mga kauturan ta, tiban do ay naging bilib. Sakto na Sir Ty, no, sa mga debate, no, mga previous nga mga debate sa mga presidential polls. So, makita naton ano na sila ng deserving ni sila, okay ni sila. Pero kalabanan to kanami man sang ila sini nga mga pangako, pero kung ara na sa pwesto ya do, wala gid napapako lang gid, no? Mabalik na lang ta Bomboan biyahe kalisa para wala gasto pa, paharbon mo lang hilamon. Ay nano na lang pagkahimtang. Sige, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo pila pa ka mga regapanguna nga mga balita ang aton iyang tutukan sa subong iyang aga diskusyonan naton sa aton nga mga tagparamati. Malacanang niya busy niya sa pag depensa mo, no, sa mga ila sa mga ginapang-appoint sa COMELEC, no. Ang mga appointee ni President Rodrigo Duterte, no, pero hambal ta na hopefully no, ginapangamuyuan ta nga masulbar ning problema nato niya sa fuel nga amo gid niya subong ang pinaka problema sa tanan. Kag before naton diskusyonan ang pila pa naton ka mga regapangunang mga balita, balikan ta ang patrol si Bombo Carla May Defensor sa dugang pa mga balita madulong sa aton sang patrol sa subong iyang aga. Chikeron nato na ang pila pa ka mga regapanguna mga balita. Syempre ang operation sa illegal nga droga ara gid na, no? Pero kasi hindi gid madula-dula ang mga naka-riding ang tandem. Kagabi may natiruhan naman to, ho. Di mayo lang doon nakalikaw siya na naman nakatindog siya. Supposedly target gid ang ulo. Bisa mo reblang hinambal nila ba kung hindi mo payat tiyempo, may mga pamaagi pa man. Kaya ang tuyo to syempre sang riding in tandem, ang riding in tandem na hindi mention diyan hindi man magkaladakpan eh. Ang patsyon gid siya ugaling napilasan siya, no, hopefully ang ginalauman naton makasurvive lang ni siya sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Ining biktima naman sang pagluthang kagabi, no, driya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Sa aton iyang mga kabombo. So, amo niya, iba raw nato ng pinaka-latest update, pero balikan tanay sa ang patrol, si Bombo Carla May Defensor sa dugang pa nga mga balita, madulong sa aton subong iyang aga. Bombo Carla, sa dugang nga report, please go ahead.
Yes, sa Bamboan ginapanginbulahan no sa nga PRO6 Bamboan ang ginpatigayon nga bypass operation sang katapos sa nga PDEA kag sa nga PNP sa syudad sa nga Escalante Bamboan. So ini Bamboan natin dako gid ini nga achievement no sa katapos sang PNP kag sa nga katapos sa nga PDEA at least Bamboan ini na entrap ini nga 5 kilos nga illegal drugs Bamboan no nga kung sabihin na pwede gid ma-distribute diri sa Negros Occidental Bamboan. So amo man na nagapasalamat man ining si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa Bamboan bangod man nga dako gid nga effort no ang na-achieve gid sa aton sini nga makapulisan kag sa nga katapos ang PDEA. Imagine Bamboan no ay ni nga mga illegal drugs sa chabo ini ara nakabutang ini sa Tibag Bamboan kag mayara sa nga Chinese man nga sulat Bamboan ti every pack nagabugat ini sa nga 1 ka kilo Bamboan. So ginpanginbulahan gid sa nga PRO6 ang achievement nga nakuha sang kapulisan kag sang katapos sang PDEA Bamboan. So Bamboan pamatian nato Bombo Carla. Yes Bamboan. Antes sang aton iya nga PNP spokesperson. So amo na bilang ginambalaton Bombo Carla nga bintaha gid niya mga dinalagko yang mga operations sang sa tingi-tingi. Although okay man mga tiningi-tingi pero tiya mo amo sulit-sulit lang man niya sa gihapon Bombo Carla. Yes, amo gani Bamboan no tigali kay ini nga nagdala sini Bamboan ti ini ginaimbestigahan pa sang mga kapulisan bangod nga akon sang katapos pagin sa PDEA bangod nga wala iya sang background ini nga nagdala sini nga illegal drugs Bamboan. Kumbaga do bag-o lang gid ini na diskubrihan ini nga nagdala sang illegal drugs na si Sequesca Bamboan. So ini siya tinapasakaan naman ini Sequesca Bamboan no ini siya napasakaan naman ini sa nga kaso sa pagbayula sang RA 9165 Bamboan. So ano ni siya, di ba high value target na ni siya Bombo Carla? Yes, Bamboan na makabig na ini siya nga isa ka high value individual bangod nga dako nga balor kag nga gramo sa nga illegal nga droga ang nakuha sa iya Bamboan. Oo, pero first time ni siya nga nadakpan Yes, sa Bamboan giti sa information naton nga nakuha sa katapos ng PDEA, wala man ini siya sa nga any background Bamboan o on any case no at ini suno naga lang ini siya isa ka nagaubra lang man ini siya kung kontraktor man lang ini siya diri sa Bacolod City Bamboan naga construction worker di ba? Yes, construction worker ini siya kag taga Bacolod City Barangay Sumag Bamboan ti amo na ang ginaimbestigahan sa mga kapulisan kung sino gid ang nagpadala ini sa iya kay gikan iniya siya sa area sa Cebu City Bamboan. Okay, sige. Pamatian naton si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Regarding ma'am no sa recent nga joint operations ang PDEA 6 PNP kag Philippine Coast Guard dira sa Escalante City last March 4, 2022 ginapanginbulahan gid sa aton Regional Director Police Brigadier General Flynn E. Dongbo ang aton nga mga operatives sa successful nga operation. Isa ini ka maayong accomplishment kung sabihin na nakadakop kita sa more or less 5 kilos of suspected shabu kag nagabalor ini sa mga more or less 34 million no and ini maayo kaya nadakpan naton kag wala lakta sa mga street level natin. Hindi lamang sa PNP nga dako ining achievement kundi sa PDEA man and as a whole no sa kampanya naton against illegal drugs dako ining ako. So far may unit na kita dira no sa mga force may maritime unit na kita pero yun nga lang limited na ng ating personnel and nibaloan naman naton yung pag-abot sa mga force may mga government agencies man nga ang ilang mandate sa pagbantay sa nataw naton kaya yun nga may specific naman nga 20 unit na in charge sa mga force naton ang aton nga maritime unit. Sa aton nga mga kapulisan ang instruction sa aton nga regional director na padiyonon lang naton ang aton nga kampanya kontra sa illegal nga droga
Pag hindi lang illegal nga droga nga atong ginaaway, no? But of course, the anti-criminality as a whole. So dapat pasangkaraw nato ng aton anti-criminality efforts sa aton respective areas of responsibility para mangin malinong at mataway ang mga komunidad kag maka-enjoy ang mga tao sa tagsa nila ang mga lugar ko na maayo ang peace and order situation. Bombaan sa mo to, no? Ang pahayagi kan kay Pilisatanan Colonel Arnel Solis. So, ati bombaan may yara naman sa maritime no nga nagabantay sa mga ports diri sa Negros Occidental kag Bacolod City, bombaan. So, ini ginatingwaan man nga madakpan gid ang mga nagapalapaw sini nga mga illegal nga droga, bombaan. Okay. Yes, bombaan. So, idugang nini nato na bombaan, Yes. no? Ini balang shooting incident kay nagalungtad sa may Purok Santo Rosario, Zone 1, Barangay Bata, bombaan kagabi, 54 diri no nga lalaki, ang 54 anyos nga lalaki diri ang natiruhan kagabi, bombaan samtang nagabantay ini siya sa iya sini nga fishballan, bombaan. So may Riding ini in siya. tandem na naman, Bombo Carla. Yes, bombaan ti ini gaistorya lang ini siya sa iya sini nga kaingod balay, bombaan sa ginali na lang nga isa ka sospesado ang nagpalapit kag ini siya gintiro, bombaan ti riding in tandem naman, no? Ang ini nga case, bombaan or ini nga shooting incident, bombaan ti at least ako mayo lang kay ang igo sinisang biktima hindi patal, bombaan, no? Nadala ini siya sa Gileon sa ospital para madapatan sa nga nagakaigo nga pagbulong, bombaan. Hopefully, Bombo Carla, nga makasurvive gid siya, no? Kahit syempre, ang tinutuyo ni isang riding in tandem, patsyon gid siya, o galing ti do, may kalikaw-likaw siya. Amo gani, bombaan, no? Mayo lang kay nakalikaw ini siya, kag mayo kay wala ini siya na tamag gid, bombaan. So, ari ini sa subong, no? Sa ospital, kaya ginabulong ini siya, bombaan. Ito yung pamangkot, sino naman ayan ato, Bombo Carla, ano to, nakaatraso na, niya ako na nung pagkahimtang. Gani, bombaan, no? So, ti sa information naton nga nakuha, ti fishbowl lang man, no? Ang negosyo sa 54 anyos, bombaan, ti galuto-luto lang yun siya sa fishbowl, lutanghon lang ikaw, kung na tiruhon lang. So, muni padayon ng investigasyon sa kapulisan sa Police Station 3, bombaan. Okay, sige. So, ibaroon naman natin, Bombo Carla, no, sa kung ano naman yung pinakamotibo, na ano naman ang kabangdanan, kung sinong nakaaway niya sini, or hindi mo lang sa gyapon makambal ka nga riding in tandem, din naman may kalabtana naman sa illegal nga droga, Bombo Carla? Muna ang pinaka gid, bombaan, no, kung may ang kaangtanan bala o kung wala, bombaan sa illegal nga droga. Okay, sige. Before ka mag-extra, Bombo Carla, Yes, bombaan. kamusta ang aton iya nga palipod? Why naman gaulan, no? Yes, bombaan, wala naman, no. So far wala naman nagaulan, kagaya na naka-experiensya lang kita sa pagpanalithi, bombaan. So far sa subong wala na, no, pero medyo matugnaw, no, ang huyop sa hangin, bombaan, kag madamo naman sa mga PUJ nga pakagto pa kare, bombaan, pero not totally nga damo-damo kay katama, bombaan. Do mambal naton nga do katawhay sang dalan subong nga kaagahon, bombaan. Basing iba nga mga PUJs, doon naman magana, magbiyahe, may gana ka pa rin kataas ang presyo sang gatong, basi kung insakto mo na lang ihasol ang imong lawas? Amo gani, bombaan, no, pinsara kadako gid nga daan sang pagsaka sang gatong, imagine 60 pesos, no, sa aton sini nga mga nakita diri nga mga gas stations, bombaan, ang presyo sang diesel nagadangat na sa 60 pesos, bombaan, pero mas taas gid ang presyo sa gasolina, bombaan. Okay, sige. Salamat, Bombo Carla. Bombaan, mo'y nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carla May Defensa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang pangabalita yung dulong sa aton subong yang kagadri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition ang riding in tandem, hindi ni madula, no?
Isa, okay na do, ay man. Pero pagka dugay-dugay, ara naman may i-riding in tandem na naman. Sino ni sila? Mga lain-lain nga persona o naanad na lang gini sila nga ma-riding in tandem. Tabla may kontrata to ho, patsyunta. Ay do makasalbar ka lang yun yun. No? So that's why nga, dako man nga challenge man sa ato niya makatapos ang kapulisan. Although in fairness, subong ati, may mga ara pa man nga mga sulusulbar ng mga kaso, pero mga kaangay siniho, ti pareho ni, ang fishball vendor, no? Minini ka baligya sa isang fishballs. Di, inani lang, may nagdulog yung motorsiklo, tapos, may may nagbugno sa ila, tapos, may nagbugno rather sa iya, sining biktima, tapos, nagabot sang armas, ang angka sa motorsiklo, kag hindi tirong biktima, daw mo na niya kahapos, no? Parte lang niya kahapos, di, nabara na to, nagluntad ini sa Santo Rosario Zone 1, Barangay Bata, dito sa may syudad sa Bacolod. Ting victim, Jomel Lumawag. Meron ganun, medyo nakalikaw-likaw pa siya. No, wala na puruhan bala, wala na puruhan. Sa suno gani sa witness, sang maghana ang suspetsado nga tiruhon, ining biktima, tigilayon siya nagtindog. Kag imbes nga sa ulo ang igo, nasamaran sa idalom iya nga bahin sang abaga. Di kayo alerto man siya dayon ti. Supposedly kung igo, kung ulo ti patal-patal gini. Mombolito, ma-checker abi kita sa pag-asa para man sa aton nga pinakaulihin rakat sang panahon. So, amo na ang samad niya. So, gilayon man siya nga, ang suspect actually, may padayon naghalin, no? Matapos ang pagpalutang. Kay supposedly matiro liwat, pero why na nadayon? Naka-helmet ang driver, samtang nakasuksok naman sang kalo ang angkas nga among nagluthang. Di nagpalalagyo sila, buta balon, hindi pa niya tiyempo gidya sang fishball vendor, no? Sining biktima. Amo na blado, amo na lang giniya sa aton kahapos ning kabuhi sang tawo, no? Kung tanawon mo lang sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Do amo na lang giniya kahapos ang kabuhi sang tawo. So, galing nga ba nila, hindi ka man makubang, pero kung why ka man mga ulo at atraso, dira, pero tanawon na rin kung ano naman ang kahilab, ano naman ang kabangdanan sina. Kung may anuning atraso, giniya sang biktima sa ning mga sospetsado nga, tiruho na lang gid siya, kabulubaligya sa iya fishbowl, gulpe lang siya tirohon, no? Why man siya gani? Abi group pa lang na iya fishbowl ya, gali iya kay may tuyo na yang utason ang iya sini nga kabuhi. No? So do ka damo na lang gid sa problema, ti amo na ako na nagakabuhi kita sa kalibutan, do ka damo lang sa mga problema sa aton iya nga sosyedad, no? Sa aton nga mga kabombo. Problema sa gatong, no? May lang ganiyang COVID naghagan-hagan na. Di bla? Duway na ng COVID, duway naman na ginasibilanunan. Subong, ang pinaka-isaman sa pinaka-concern naton, subong mga utod naton yung mga OFWs nga ato pato sa Ukraine ho. Kaya nga sige pa yung ilinaway, ika-4th round na niya nga manog, tapos na ang ka-third round sa pistok na duway man niya duway man, permi lang. Hala, pistok, pero why gid dyan nagauntat ya Ginambal masisfar. Mga utod na ito mga Filipino, nagambal, wala man gyapon, wala man sisfar. Ano nga sisfar nga may linok panay, man yung gyapon niya, dress Ukraine niya ho. Kay sige, man yung invasion sang Russia. Pero subong gani sa pinaka-latest, ginmando sang gobyerno sang Pilipinas ang mandatory evacuation para sa tanan nga mga nabilin nga mga Pilipino sa Ukraine sa tunga sa ninagalala nga sitwasyon bangod sa pagpanalakay sang Russia. Kaysa pahayag ni Department of Foreign Affairs or sang Department of Foreign Affairs nga ginpataas na sa Crisis Alert Level 4. Crisis Alert Level 4 o kun mandatory repatriation para sa tanan nga lugar sa Ukraine bangod sa nagalala nga sitwasyon kag seguridad.
Actually, ang gina-interview natin, isa sa mga kabombo correspondents natin sa Ukraine, gina-interview natin si Ma'am Joy Fernandez Tolentino. Kahapon, halina sila sa Ukraine. And mahapa-Hungary sila. No? So we'll see sa iya man yung experience kay gina-share niya man, no? Kung makaplastar na siya, kay ga-travel sila. No? One of these days, para niya sa aton, ma-share niya sa aton ang iya nga experience sa exit niya. No? Sa iya nga experience sa exit niya iya mga kabiyanan sa Ukraine. Kaya ang gobyerno tasubong nagamando mo. Nagamando sang mandatory nga repatriation. Ito ibang mga Filipino sa mga kauturan, mga makaluluoy. Gid kay nga hindi man to sila makadali-dali halin kay pareho na ako nakapamana na sila kag mga nakapangasawa dito. Ting ilang nga mga bana kag ilang nga mga asawa hindi maghalalin. Tiyan mo nang ila problem. Amo na ang ila iya nga problem. Kay tungod ang mga katigulangan nila dito sa Ukraine hindi man niya maghalin sa ila lugar. Gusto man maghalin sa ila sang bata, for example, pero ang ila to be iya ginikanan, ti pabilin sa lugar, ilolat, hindi man nila mabayaan. That's why, importante gining ika-4 nga round sang peace talks, no? Nga matapos na ni Tani, hindi na sagi ka peace talk, kaya nga, nagalala ang tension. So, as soon as possible, kung tani bala, no, sa aton nga mga kauturan, that's why hindi bumabaso lang mga kupungsuran nga ginakondenar, no, ang pagpakamalaot kay Putin, no matter whatever it is ang iyang rason. Kaya nga, mabatas mo tulukon, no, sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, ining ginatawag nga kadamo sa mga nadulaan sang kabuhi, sagi ilinaway because of your pride,